Mga headliners, una sa balita lokal. Kapitan kag Municipal DSWD Officer sa Wanosang Isabela kalakip sa ginpasakaan sang kaso angod sa anomalya sa SAP distribution. Bacolod PNP nagka-record sa pagsaka sa mga wala nagasunod sa quarantine protocols. Sa mga nagapaunang balita national, Pilipinas sarang makapatigayon sa 12,000 ka mga COVID-19 testing sa kada adlaw. 10.1 bilyon pesos na hatag nga cash grants sang Finance Department para sa mga SBWS beneficiaries. Kag sa aton balita international, all-out effort ginpanawagan sang UN Chief agud matapos ang tsunami hate nga nadulot sang COVID-19. Sa aton balita sports, Heidelin Diaz nag-online workout agud nga magatipon pondo nga ibulig sa mga pamilya nga mas naapektuhan subong nga COVID-19 pandemic. Kag sa aton balita entertainment, Madonna nagpositibo sa COVID-19. Sa balita, sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:11, detalye sa ngaton mga nagapangunang balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon!
Aksyon Radyo Philippines Standard Time, alas 6:15, kagkaroon sa detal na sangaton, mga nagapangunang balita lokal. Ginkasuhan sa Provincial Investigation and Detection Management Unit kung PIDMU sa Negros Occidental Police Provincial Office ang isa ka kapitan, empleyado sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD kag isa ka sibilyan nga nagbaton sang 6,000 pesos halin sa Social Amelioration Program o kung SAP. Sunod kay NOPO Director Police Colonel Romeo Baleros. Ang mga sospetsado hungod nila nga ginhinago ang ngalan kag barangay apang ang duha pumuluyo sa Banwa sang Isabela kag ang isa nagapuyo sa ibang lugar. Dugang pa ni Baleros, kaso nga Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang ilagin file matapos makakuha sa nagakaigong ebidensya batok sa mga akusado. Palayag pa sang direktor, nakabaton sila sa tawag na gikan sa Department of Interior and Local Government o kung DILG Central Office nga imbestigahan ang nagpadala sang reklamo sa 888 hotline angot sa irregularidad sa pagpanagtag sa 6,000 pesos. Sa aligasyon sang duha ka mga tagreklamo, nakabaton sa financial assistance ang isa ka pamilya nga hindi man kwalipikado kag hindi man pumuluyo sa Banwa sang Isabela apang himata sa mga akusado. Nakadepende na sa piskalya ang desisyon sa among nga reklamo. Angot sini nagpangabay si Balero sa pumuluyo sa probinsya nga kun mayara sang reklamo hindi magkahadlok nga magpadulong sa kapulisan agud nga maaksyonan ang mga anomalya nga nagaluntad sa pagpanagtag sang SAP. So, dahil sa reklamo ng isang first citizen tungkol sa hindi raw fair na distribution ng cash assistance under social amelioration program. So, minakatanggap daw na hindi naman qualified pero kamag-anak. Ang kabahin sa pagpahayag ni NOPO Director Police Colonel Romeo Baleros. Mas nagdamo ang kaso sang disobedience sa syudad sa Bacolod ikumpara nagligid nga tuig bangod sa pagsulundan nga ginapatuman sa idalom sang enhanced community quarantine. Sunod kay Bacolod City Police Office spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, nagligid nga tuig nagka-record lang sang 36 ka mga kaso sang disobedience, samtang sa karon naglambot na sa 68. Samtang sa sulod sang isa ka adlaw, sunod kay Pico, wala nagakadula ang mga nagalapas sang iban pa nga mga regulasyon angot sa gihapon sa ECQ, kaangay sang wala pagsuksok sang face mask, wala sang quarantine pass, wala nagasunod sa number coding kag nagalapas sa curfew. Sunod pa kay Pico, may mando na nagikan sa Camp Crame ang mga ini ang pasakaan sang kaso paagi sa regular filing, samtang may iban nga ginpaidalom naman sa inquest kag nagbayad sang piyansa nga 10,000 tubtob 15,000 ka pesos. 39 ka mga local government units sa Western Visayas na nakasumitar na sa listahan sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD Region 6 sa mga ginatawag nga left out o kung mga benepisyaryo nga wala balakip sa listahan sa emergency subsidy program sa gobyerno. Sunod kay DSWD Regional Director Maria Evelyn Magapobre, 13 sa mga ini ang naghalin sa Negros Occidental. Ini amo ang Bacolod, Candoni, Ibi, Magalora, Escalante, Himamaylan, Hinubaan, Isabela, Manapla, Morsha, Sipalay, Talisay, Valladolid kag Don Salvador Benedicto. Sa tong Abril 13, ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa isa ka televised address nga makabaton sa gihapon sa bulig halin sa gobyerno ang mga wala malakip sa listahan sa Social Amelioration Program. Una, nga nagpain ang gobyerno pagi sa DSWD sang 275 bilyones pesos para sa 18 ka milyon ka mga pigado nga pamilya nga lubos na apektuhan sa lockdown o community quarantine bangod sa COVID-19. Sa dugang pangabalita lokal, kampante ang pamunuan sang Department of Interior and Local Government sa syudad sa Bacolod nga makumpleto sang DSSD ang proseso angod sa sa pagpanagtag sang Social Amelioration Program antes pa man mag-abot ang Mayo 10 nga extension sa deadline nga ginpapanaog sang ila talatapan sa nasyonal. Sunod kay Bacolod City DILG Head Mardeth Joy Madayag, base sa ila latest nga monitoring kag report na gikan sa DSSD, halos
halos 100% na nga nakumpleto ang payout sa magagmay nga mga barangay magluwas lamang sa dalagko nga mga lugar nga mayara pa sa nabilin nga mga benepisyaryo nga padayon nag-claim sa ila ayuda sa Bacolod City Government Center. Dugang pa sini nga magluwas sa mga individual nga napaslawan sa pagkuha sang sab sa adlaw sang distribusyon, ginaasikaso man sang DSSD ang pagproseso sa mga benepisyaryo nga igabulos sa mga aplikante nga na-disqualify sa ginpatigayon nga evaluation lakip na ang pagdeterminar man sa pila ka mga individual nga natala na hatagan sang ayuda paagi sa kwarta nga ginbalik o kun ginuli sang pila ka mga benepisyaryo. May mga ara lang gid nga matag-jutay-jutay lang gid bala nga gina mga replacement bala may ara bala nga makita nila sa validation nga hindi qualified. So dapat ginapangitaan nila sang i-replace bala nga qualified. Ang kabahin sa pagpahayag ni DILG Head Marideth Joy Madayag. Sa katapusan nga balita lokal na galaom, si Councilor Attorney Archie Baribar ang chairman sa Bacolod City Exit Planning Team nga magtuwa na sa talatapan ni Mayor Evilio Bing Leonardia ang ilang nga ginpasa nga pagtuon kag rekomendasyon angod sa programa nga patigayunon sa syudad in kaso nga matapos na ang ginapatuman nga enhanced community quarantine. Suro kay Baribar ginapaabot sang exit team nga mayara sang importante nga mga input nga igadugang sa ang alkalde sa tuyo nga magasanto sa national government ang programa nga ipatuman sang Bacolod. Ginklaro man sang konsehal nga wala malakip sa ila gindihon nga rekomendasyon ang mga measures nga mahimo ipatuman sang syudad, ilabi na kon dayunon sang national government ang plano sang DOTR o kon Department of Transportation nga liwat buksan ang biyahe sa mga eroplano o kon mga local flights. Una sa balita, nasa aksyon! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:22. Kung kay balubala ka mga ka-aksyon, nga pinaka-importante nga halungan gid nato ng ato di kaayong lawas. Sagod marikawa ng mga sakit, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Ginarekomendar ko sa inyo Santon Plus Gold, mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo. Bangod mayara ini sa extracted yung mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold, epektibo nga makabulig sa diabetes, mahigko dira nga dugo, hypertension, inflammation, bukol kag iban pa. Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika. Detalye sa ngaton mga nagapangunang nga balita national pagkatapos lamang sa mga ini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
Maruntag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, patayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Sa balita, nasa aksyon! Aksyon Radyo Philippines Standard Time, alas 6:26, kagkaroon sa detalye sa ngaton, mga nagapangunang balita nasyonal. Makapatigayo na sang 12,000 ka mga COVID-19 testing ang Pilipinas sa kada adlaw, agud gidayon nga ma-isolate kag mabulong ang mga pasyente. Inagin pahayag ni National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer Vince Dizon sa televised briefing pila ka oras matapos niya kag sampilaman ka mga opisyal sa gobyerno nga bisitahan ang mega swabbing center sa Mall of Asia sa syudad sa Pasay. Ang iban pa nga mga mega swabbing centers ang nahamtang sa Palasyo di Maynila sa syudad sa Pasay, Indorant Tent sa syudad sa Taguig, kag Philippine Sports Stadium sa Philippine Arena sa Bulacan. Sunod kay Dizon, target sa gobyerno nga magpatigayon sa 5,000 ka mga test sa kada adlaw sa 4 ka mga swabbing centers, kag may kabilugan nga 30,000 ka test sa kada adlaw sa katapusan sa bulan sang Mayo. Sa labing ulihing record, mas sobra sa 131,000 ka mga individual ang nagpaidalom sa COVID-19 test sa bugos nga pungsod. Base man sa records ng Department of Health, mayara sa 23 ka mga accredited laboratory sa pungsod nga nagapatigayon sa PCR-based test. May kabilugan nga 10.1 bilyones pesos ang cash grants nga ginhatag sa Department of Finance sa 1.25 ka milyon ka mga trabahante sa idalom sang Small Business Wage Subsidy o kun SBWS program sang gobyerno. Ginpahayag ni Finance Secretary Carlos Dominguez III nga base sa report sang SBWS Interagency Task Force, ang first tranche sang subsidy ang ginahatag sa 1,261,044 ka mga beneficiary employees as of May 6. Dugang pa ni Dominguez, gindeposito aga just sa 0.1 bilyones pesos sa mga beneficiary paagi sa ilang nga employees bank o kon PayMaya accounts. Ang SWS o kon SBWS program ang kabahin sa pagtinguha sa administrasyon agud nga maghatag sa bulig sa mga pigado kag low middle income families nga mas naapektuhan sa COVID-19 crisis. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag ni Anakalusugan Party List Representative Michael Defensor nga ang National Telecommunications Commission officials ang may salabton nga kaso kriminal sa pag-issue sang cease and desist order sa ABS-CBN nga ginaligar tuhay sa ilagin promesa sa Kongreso sa tumbulan sa Marso. Sa virtual press conference, ginpahayag o kung ginakusahan ni Defensor ang NTC nga ginainto lamang ang Kongreso. Sunod kay Defensor, hindi gusto nga basta na lang madulaan sang trabaho ang mga tao bangod sa hinali nga pagsira sang ABS-CBN. Dugang pa ni Defensor, perjury ang ginhimo sang NTC, paglapas sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials, kag paglapas sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act naman sa Solicitor General. Nasa balita, nasa aksyon!
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:29. CL77, mayaray nisang vitamin C, nagapabaskog sang immune system. Paano may baluan kung peke ang CL77 dara nga imo na bakal? Ang iya suludlan 500 ml nga mineral water kag wala ginalibon. Apang ang original naman 375 ml ina ang unod. Ang iya sili nga plastic bottle is nagadua green. Kag syempre ang taklob color green. Para makasiguro kadto sa mga malapit nga botika o kon parmasya sa inyo lugar. Dahil aking CL77, laging panalo. Detalya sa aton balita international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kailangan. Responsable. Una sa balita, una sa aksyon. Kag salita niya sa ngaton balita international, ginpanawagan ni UN Secretary Antonio Guterres ang all-out effort agud tapuson ang ginatawag sini nga tsunami hate kag xenophobia nga gindulot sing COVID-19 pandemic. Wala naman giningadla ni Guterres kung ano nga mga pungsod ang ginasiling-sini nga nagtugas ang tsunami hate kag xenophobia o kung ang pagkontra sa mga dumuluong sa isa ka lugar. Una diri naglapta online ang mga report angod sa diskriminasyon sa mga dumuluong kag mayara sang anti-Semitic conspiracies ang naglapta subong man ang pagpangatake sa anti-Muslim may kang tanan sa COVID-19. Pero kay Guterres, ang mga migrant kag refugees ang musubong ang ginabasol nga mo ang ginahalinan sang virus kag wala ginapanugutan nga maka-access sa medical treatment.
Kag sa atong balita sports, ginumpisa na sa Pinay weightlifting star nga si Heidelin Diaz ang pag-workout online. Agad makatipon sang pondo nga ihatag sa mga pamilya nga mas nagakinahanglan sa panahon subong sang COVID-19 crisis. Sunod kay Diaz, nagatag siya inspirasyon ang ginahimo nga live streaming concerts sa rason nga napensaran man niya nga magtipon sang pondo paagi sa online nga pag-insayo. Ginahimo na Diaz ang online workout samtang yara sa Malaysia. Samtang nagahanas agad nga ma-qualify sa karon na postpone nga Tokyo Olympics. Ginpahayag sang atleta nga una niya nga napensar nga imposible niya ini nga mahimo, ilabi pa nga hindi siya physically present sa paghatag man sang bulig. Apang bangod sa iya nga mga abyan kag pamilya, nahimo niya ang fundraising activity. Kag sa ato naman balita entertainment, ginkompormar ni Queen of Pop Madonna nga nagpositibo siya sa COVID-19. Sa Instagram post, ginpahayag sang singer nga ini ang rason kun nga gin-cancel ang iya nga concert sa Paris sa tungbulan sang Pebrero. Sa karon, ginpahayag ni Madonna nga wala na sang dapat kabalakan ang mga fan, sinibangod nga maayo na ang iya ikaayong lawas. Sa madumduman, isa ka beses lamang nga nag-concert ang singer sa Pebrero 22 matapos ginrason ang iya nga injuries. Pagkatapos ini, gin-cancel na ni Madonna ang duha pa kung tani niya ka mga concerts matapos gindumili sang French authorities ang dalagkuan man nga mga concert bangod sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:36. Kaginyogin pamatian ang kabugusan nga detalye sa ngaton mga natipon nga mga balita, diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Mayo 8, tuig 2020. Sa liwat ang inyong tagbalita, Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!